Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pitsa 29 na bulan sang Setyembre, tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon karon nga adlaw? Senador Manny Pacquiao maga-retiro na sa boxing. Presidente Duterte dapat mamangkot sa proseso sa bidding sa new Senate building. Arangkada sa mga senador. Mga isyu lokal, ikadua nga coordination meeting sa pagpatukod sa Bacolod General Hospital Patigayunon sa masunod nga simana. Ini mga balita kag isyu idulong sa aton sang
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36 na. Si Senador Manny Pacquiao magaretiro na sa iya sini nga pagboxing. Daw siguro nagtakop na ang gana niya sa pagsaka sa ibabaw sang ring. Ginkumpirmar ini ni Manny Pacquiao. Siling niya, nangabuhi ako paagi sa boxing sa sulod sa halos 3 kadekada. Siling ni Manny Pacquiao, magasuporta na lang ko sa mga boksingero para maka-produce naman kita sang kampyon sa boxing. Si Pacquiao subong 43 anyos na sa Disyembre 17. Nagpariser na nga magapapili presidente sa pungsod Pilipinas. Suno kay Pacquiao niya, halin ako sa pinakaimol, nya ginbatak ako sang Dios kag nangin pinakamanggaranon, isa sang pinakamanggaranon nga personalidad sa pungsod, nag-champion man sang 8 ka dibisyon. Siling ni Manny Pacquiao kahapon niya kon pananglitan, mangin madinalag-on ako sa patag sang politika, handom ko nga mangin 8 division champion man sa serbisyo publiko. Puerte, no? Ang arangkada ni Senador Manny Pacquiao. Galing dako pa ina nga questionable kon bala magadaog siya o kon malutos sa tuig 2022. Good luck, Manny Pacquiao. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga ginagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang
elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Wala kayo ginagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga Pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 tuwing 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatulong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Ang masunod nga isyo Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Ang Malacanang subong Senado kag iban masig panilagay man si kotanay sa isyo para may ihaboy sa Senado ang Senado sa Batman reaksyon sa arangkada sa Malacanang kag mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. May bag-o naman nga natukian ang Presidente sang Pungsod Pilipinas. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga senador, siling niya nga ang construction nga may angot sa ginaligar overprice sa pagpatindog sang Makati City Building kag Iloilo Convention Center amo ang ginpili nyo nga kontraktor para sa 8.9 bilyones nga bag-o nga infrastructure sa pagpatindog sang Senado, bag-o nga Senate Building. Porte, amo na pabangkot sa presidente, pitik naman sa Senado. O galing, ang senador, wala ya kaba sabat na yun. Siling ni Senate President Vicente Soto kag Senador Ping Lacson tandem ini nga magapapili sa 2022 siling niya Presidente Rodrigo Duterte. Ang pamangkuton mo amo ang Department of Public Works and Highways angot sa bidding sa construction sa new Senate Building sa Taguig City. Siling sa mga senador, siling niya kami nagpatigayon lang nga maghatag sang disenyo. Kung patindugan kami sang bag-o nga building, naghatag kami sang disenyo. Pero ang nagpatigayon sang tanan nga ni amo ang Department of Public Works and Highways. Sila ang implementing agency sa amo nga proyekto. So, sila ang nagakapot sang budget.
Sila nga, Mr. President niya daw, nagatagol ka sa hindi amo nga kahoy. Porte ang balos sang mga senador kay Presidente Rodrigo Duterte. Nya, misinform ikaw. Wala ikaw nakahibalo, gapila ka lang sang isyo, wala ka kahibalo nga kami nagdisenyo lang. Kag ang tanan-tanan nga nagakapot sini nga proyekto, amo ang Public Works and Highways, nya pamangkuta ang ahensya mo. Kalain, purtiman ang arangkada sang Senado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio.
naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, ang Timbangan sang Katarungan. Radio Philippine Standard Time, Lasay 52, ang masunod nga isyo kag Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 53, mga isyo kag balita lokal sa Bacolod. Mayong balita pati gayunon sa masunod nga semana ang ikadwa nga coordination meeting sa tunga ni Congressman Greg Gasataya kag iban pa nga ahensya sang gobyerno angot sa pagpatukod sa Bacolod General Hospital. Tisuno kay Congressman Greg, Lunes nga adlaw sang una gimpatigayon ang koordinasyon nga meeting upod sa DOH, DPWH kag iban pa. Manami ini talakayon ini ang mga technical assistance kag mga kinanglanon nga dokumento para sa pagpatukod sang proyekto. Suno kay Congressman Greg Gasataya ang mga pagsinapol kabahin sa preparasyon sa pagpatuman sang lahi nga magapatukod sang hospital. Nami ni siya. Kung may ara ni kita hospital sa masunod nga tuig, amuning kinanglanon sang syudad sang Bacolod. Te may ara kuno 250 milyones ang pondo nga ginlakip sa DOH sa 2022 nga budget. Dugangan ini sang ginpormisa ni Senador Juan Miguel Zubiri, kagaw Speaker Alan Velasco nga magadugang sang pondo para sa hospital. Di kung tumindog na ini, diri sa syudad sa Bacolod, may ara na kita kaugalingon nga hospital. Amo ining ginadamgo naton nga makapatukod kita sang kaugalingon nga hospital. Nami gimana nga ang syudad sa Bacolod may ara kita nga tawgon nga aton gid hospital. Para nga hindi bla kamo. Kung kaisa da medyo ginatumboy kamo nga wala kamo nagpatukod sang kaugalingon nga hospital, nga kung tani nga hospital ni para sa tatanan, para sa pasyente nga nagakinahanglan bulig, galing tanom na kagin laktan politika. Mailan niya, kami ara kita kaugalingon nga hospital, hindi na kita matumbuyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 55. Mabalik kami pagkatapos ini. Mapugnaw nga hangin agadapya
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bito, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:59. Happy birthday lang kay Boy Sincere. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,